mo ka sa grupo nyo da. Oh, Merry Christmas man, sir. Okay. Sir, gintawgan ta kada kay kabalokong ara ka mo nagaplastar na sa bondar sa may reclamation area. Ang DILG pagi sa kay Secretary Abalos, may ara sang panawagan naman sorry subong nga hapon nagwa ni nga balita ni sa mga LGUs kung pwede sondon ang ginhimo sang iban nga mga LGUs nga nagpasara sila sang ordinansa nga nag-implementar sang total ban versus firecrackers niyo. Siling ko ang una ganda nga mapiktuhan ti kamo nga mga naganegosyo siri every celebration sa nga New Year. Anong imo sa nga reaction diri Sir Melchor? Ang amon yung rason, sir. Nga, pan lang kami. Kasunod lang kami sa Republic of 7183. Aha. Republic Act 7183. Okay, oo. Pero ang hambal din ni Abalos, Sir Melchor, nga kung i-implementar ang total ban sa firecrackers, pwede lang nga mag-designate sang area para sa fireworks display. So matabo, butan tabi Sir Melchor, no? Nag-upod ang Bacolod. Nagpasarbi ordinansa ang Bacolod, total ban sa firecrackers. So ang pwede lang mabaligya, ang fireworks, no? Diin Sir Melchor ang mabakal, firecrackers o kon fireworks? Si duwa ginang ang kanon tagidya ang mabakal diri sa Bacolod, yung firecracker kag ang fireworks. Okay. But sa lingon nga mayara yung mga nagbakal, nagabakal sa firecrackers at the same time, nagabakal man fireworks. Okay. So kung ano gid man ang i-implement nga pagsulundan sang syudad, Kamoya, sa Bacolod Vendors of Fireworks Association, wili makamusta nga mag-upod sa ni Sir Melchor o galing, kaya na pala ang tao mo sa ni, maapektuhan inyo sa ni negosyo. Sa karon kung implementer nila yung ako na, apektado kami tanan eh. Aha. Pero laban-laban ni Sir Melchor kung ako maglantaws ni kung may aragid man sang LGU nga mag-upod sa ni, laban-laban patupa na ni sa siguro sa 2024 kag subong siguro daw kalang-alang na ni-implementar kamanti pinadalang kadlaw ho New Year celebration na. Amo manggani, sir. Aha. Sige. Sir, kamusta? Kamustahon ko na lang ang baligyaanay ninyo sa bundara sa may reclamation area. Since ka nag-start ka mo plaster dala sang, kung di ko masala, December 13 na, no? Ang konsumong niya, sir, ang baklanay diriya, hindi pagid man niya bakal gid ang sininga chimpo. Aha. Igo ni siya katilawid ya baklanay ang baligyanay diriya nga maayo dira di siya sa 28, 29, 30, 31. Aha. So karon niya ini amo niya nga oras kag chimpo kag adlaw pigado pagid na iya ang baklanay. Okay. Kahit yung tao, naghahalong man sila mo. By the way, sir, mga pila ka mo dira ang nakaposto subong? 63 kami di ka, nagabalaligya. 63. Okay. Inang 63 ni, amo na gid ka namuon or pwede pa ni madugangan? Mayara sa nag-apply pa magdugang? Kami guro, sir, idugang dire, kay hindi nagid kaigo kung magdugang pagig kami. Okay, akong buhinan lang kami. Okay. Aha. Dara, same venue, sir, no? Same nga lugar, no? Since na nagligag nga magtanuig, magyapon lugar nyo? Amo lang yapon, nari lang kami dire sa likod, Pope Tower. Okay. Correct na, sir, December 13 ka mo nag-start display na? December 13. Anong permi ginabakal sa mga tao na kung may nagbakal na gidman? Laban gid man yang ginabakal diri sa tao ng mga gagmay bala nga mga firecracker, mga pasirit. Di kung ang maka-afford ya, ti amo na iya makabakal sila sa sang fireworks. Kagang iban dayan ng mga triangle, anda yang mga kanila ng mga pigado ng natin ng mga kauturan. Yung ginabakal nila. Okay, why ka mo sang may na-monitor kamanti amo nang gin-designate dira sa ato sa nga syudad mo. Dira lang dapat mag-display sa nga baligya nga
firecrackers kag fireworks. Sa inyo ay kabusag na monitor sa iban nga lugar diri sa Bacolod nga may naga-display nga way siguro way na sila makakuha sa permits, way maka-monitoring Sir Melchor. Amo na lang ni sir ang ginaayo ko, ining mga online bala nga wala man lang sila ya permit. Aha. Gapakapos na sila. Kami yan nagpangabudlay kami sang amon gawad, sang amon mga permit diri sa likod sang Pope Tower. Aha. Kung sila gapawala na sila sige lang online pamaligya sang palupok. Sa bagay, ang online niya mo ng usos bono kay mati hapos lang Sir Melchor, no? Pero ini nga concern ninyo, napalabot yun ng news otoridad, ne? Ay pa namon, sir, kaya sa halos ang mga membro diri sa Pope Tower. Kaya pa kami sa amon, gayimos pa kami sa amon diri nga mga kisko. Hindi na kami kagios ang amon nga mga obligasyon namon gani diri sa kuano, sa likod Pope Tower. Kag ining sa online, sir, ko daw hindi ko ka-sure nga safe ining ginabaligya nila, sir, mo kay sa inyo, ya? Nakaagi ka mo sa fireworks sa safety seminar. Amo na gani sir ang isa ka dako namon yang nagseminar kami. Wala sila nagseminar, gapakapos lang sila. Kabay pa nga matagaan ni sir sang time, no, kag samtang naghilapit siguro ang Christmas Eve or New Year's Eve, base ining na monitor nga nagabaligya sa online base magdamo, ning nga magdamo, blaster kag amo na go apektado negosyo nyo. Amo na gani sir, kabay pa tani sir, maaksyonan man ang amon nga mga problema dire. Kag matagaan man da solusyon. Bisan gamay lang mahagan-hagan ang amon dire nga mga problema. Sige. Bantayan tani sir, kay follow up namon kung ano man ang pwede dire nga tikang nga mahimo sa ato sa di motoridad, sa ato sa di nga lokal nga gobyerno dire sa syudad sa Bacolod. Sir Melchor, salamat gid. Mayang gabi. Salamat gid. Action firing line. Melchor de Ria dati way mga problema sila kay manti kon mag-upod giman ang sunod sa Bacolod sa saling panibag-o naman nga panawagan sa nga DILG nga implement ang total ban sa firecrackers, way man sila mahimo ka manti lokal ina nga kasuguan mo